Sa number 3, DANIR, nagapangita paagi para mabuligan ng rice farmers gikan sa barato nga baklanay sang humay. Department of Agriculture sa karon na nagapangita man sa pamaagi agud mabuligan ng mga rice farmers sa manubo nga presyo sa baklanay sang humay. Sino kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Regional Director sa Department of Agriculture NIR, sa nga nagligad lang mga semana nagsugod ang ani. Ginapaabot nila nga sa ikaduha nga semana sa Setyembre, sang bulan sa Setyembre, magasaka na ang volume sang supply bangod maga full swing na ang ani. Pero baklanay sang presyo sang humay ang ilang nga namutikan nga barato. Sa Bago area may 15 pesos kada kilo ang pinakataas, kag may 12 pesos kada kilo nga baklanay. Hindi na makabawi ang manguma sa 12 pesos ang kilo bangod ang operational cost kung ang magasto sa pag-produce sang kada kilo ang yara sa 14 pesos and 50 centavos kag ini nagadepende man sa variety. Gani ila ginalantaw ang paglunsar sang partnership upod sa isa ka pribado nga grupo, ang Eco Agri, kung sa diin ang baklanay sang humay ang mas mataas. Pilot area ang bago sunod sa iya. Samtang padayon pang pag-inventory nila sang stock sang bugas sa merkado para mapatod kung ano kadamo ang supply sang imported nga bugas kag lokal nga bugas. Sang Setyembre 1, nagsugod ang suspension sang rice importation nga magalawig sang 60 dias. Tinutuyo sang among atikang nga mabuligan ng mga rice farmers, labi na nga sa bulan sang Setyembre, nagasugod ang ani. Samtang ginapaabot naman sa mga manguhuma nga may pagsaka sa ilang rice production karon nga tuig, suno kay Barogo. So isa na siya sa mga ginapamansara namon kung papaano na siya masolusyonan, and I was able to tap sang private partnership with nga inog launch namon sa Friday. So may ara kami sistema nga inog launch kami together with Eco Agri sa kay Mr. Ramon Oy. So amo nang isa na nakita namon nga solusyon nga makabulig sa mga farmers when it comes sa price